Trapal sa mga motorbangka nga nagabiyahe Iloilo-Guimaras vice versa, wala pa sa gihapon na humlad. Mga sakayanon nagalibog ng ulo kung anong insakto nga guidelines nga ila sundon. Iniapisar sa ginpagwa nga desisyon sang korte nga sarang na mahumlad ang trapal santo sa kadakuon sang sakayan. Si John Sala nakatutok. Gutom naman, ining ginasigitan sa mga sakayanon bangod sa undat biyahe nga tugas ang malain nga tiyempo. Nagadugang pang paglibog sang ilaulo bangod hindi pamatag sa ila kung anong sundon sa paghumlad sang trapal. Aprobado na sang marina, aprobado man sang korte apang suno sa mga sakayanon wala pa sila makahumlad sang ila trapal bangod hindi atahag sa ila ang matudtuod nga guidelines. Kung mathag sa ila, gilayon nga humlado ni Manong Leomer ang iatrapal apang nakulbaan sa posible multa sang marina. Kung mathag ikiti, daog na tayo sa korte, daog na tayo sa mga kuan tao nga gibumlad na. Ti karon yang hatag sa aton di ang kuan sang tulda, hindi pa yapon Maria kuan sa aton nga makaigo sa pasayro. Gina-question naman ni Third Assist ang ginaprubahan sang marina nga 50% lang sa kalabaon sang sakayan ang sarang mabutangan sang trapal. Kung bali dulong lang tanan ang pasayro, masubsob naman ang sakayan. Suno sa Marina 6 ang memorandum sa gihapon yung gin-issue sa October 25 ang ila igapatuman apisan nga ginpahog ni Attorney Vicente de Asis nga pasakaan sang contempt ang marina. They will re-evaluate kung may basis ba yung sinasabi nilang may safety issue na baka daw sumubsob yung bangka. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.